Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 4 sapon. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition, Pizza 2 sa bulan sang Enero 2022. Nauna karon o kon first Sunday sa bulan sang Enero kag first Sunday man sa sining tuig 2022. Liwat kita pagpangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong ba sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinaagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Dugay-dugay mangin ko pud naton si Governor Eugenio Bong Lacson i-assessment sa tuig 2021 kag ang ginapananaw sa sining 2022. Ilabi na gid ang pila ka mga proyekto nga paghimuon sa probinsya. Lakip naman banwa ang preparar sa aton nga probinsya sa sining daw liwat naman nga magasaka ang kaso sang COVID-19. Kag this time mga kabyanan may ara na sang Omicron variant sang COVID-19 nga na-record diri sa pungsod Pilipinas. May baluan naton nga daan subong kung ano ang mga preparasyon sa aton nga probinsya. Preparasyon sa sining sining tuig 2022. Kag ining ginalauman nga pagsaka naman liwat sang kaso sang COVID-19. Kag subong man may sa pila ka mga police reports, may kaso sang shooting incident dito sa Banwa sang Murcia
Kag may isa ka nasapuan nga bangkay dito sa Cadiz City. Kag diriya sa palibot sa syudad sa Bacolod, madamo nga mga basura ang wala pa mahakot sa gyapon sang IPM. Nagatinambak lang sa pinaka mga area diri sa syudad sa Bacolod, ipatsikyan naton karon sa patrol kung bala ang ining mga basura nga gin-report nga nagatambak lang sa panghigaron ang ara pa bala gyapon o kung base nakuha naman. Kung wala pa nakuha, ano ang natabo sa IPM nga ang wala pa mahakot ang ining nasambit mga kabyanan nga mga basura sa pila ka mga area sa siyudad sang Bacolod. Ang ginatry naton kay gina nga makontak si Mayor Bing Lunardia pero daw ka alang-alang gid no daw ka busy gid siya nga telepono kay kuhaan man naton tali sang pahayag ini may kantanan sa kung ano ang ginapaabot ang ginapaabot nga matabo kung ano gilantaw matapos nga sa sining holiday season kag pagkatapos ang New Year's Eve celebration daw pertigidya kadamo sa mga katawhan nga naga party kag sa mga mall kag pila ka mga public places makita ang gatinumpok-tumpok nga mga katawhan. Ano ang ginapagalantaw naton sini ang posible nga mangin palabuton considering liwat naman nga nag-ibwal ang kadamuon sang kaso sang COVID. Siling pa sa kilala kong abogado siling siya halin sang nag-ibwal ning COVID-19 kadamo na sang mga nagkalamatay nga ginapayag na patay due to COVID. Pero way man ma-autopsy para nga malantaw gid kung COVID ang ginang kinamatay kay pagkatapos ginkremate malang ini dayon. Bangod sina dapat siguro ihambal naton yang suspected lang nga napatay tungod sa ginasuspitsuhan COVID. Kay hindi man naton kuno mapatod siya nga ang ginkamatay to COVID gituod. Nagpositibo lang sa COVID pero ang kinamatay lain man. Sige, samtang sa piyakabahin sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang Philippine National Police ginpaandaman ang mga personnel sa COVID-19 protocol Omicron variant. Kag subong man liwat nga nagsaka ang kaso sang COVID banwa ang NCR ipaidalom karon sa sugod buwas tubtob sa January 15 ipaidalom ini sa alert level 3 bangod sang hinali nga pagbutyog saka sang kaso sang COVID-19 from 300 plus naglabot na karon mga banwa sa naglabot karon sa sobra 3,000 no ang recorded nga kaso sang COVID-19 sa National Capital Region. Kag subong man ang ari pagid ang balita o kun maayo kun hindi man maayo nga balita sa aton tanan sa palabuton sa sining nga semana ay ginapaabot nga may aras ang dagdag bawas sa presyo sa produkto nga petrolyo. No, sa una niya nga semana sang 2022 may ara sang pagdugang sa presyo pero may ara man pagbuhin sa presyo. Ang pamangkot din ang mas dako nga kantidad ang pagdugang bla sa presyo kon pagbuhin sa presyo. Kay sa first week no sang tuig 2020 kung amo ni matabo halimbawa butang tabi Tuesday may pagsaka. Di base ang pagsaka piso. Tapos pagka Huwebes, may pagnubo naman, base ang ginubo niya bala 50 sentimos lang. Perde kita gyapon no. Perde gyapon ang pagnubo sa presyo kaysa pagsaka sang presyo. Pero mas maayo na ni subong banwa kay nag 57 plus na lang, 58 na naghamboy dira ang presyo sang premium nga gasolina. Sa nagligad na kalabot ini siya mga 60. Nagbulubahado siya gamay pero siya do gyapon kataas ang ini nga presyo banwa
kung ikumparar naton sa masarangan lang abisang ordinaryo nga mga trabahante, nga mga office workers, nga may mga salakyan, nga niya naghamboy sa tag 45 ang litro sa gasolina. Pag magsubra na 50, masyado na ini kabugat nga apektado na ang budgeting naton sini. 21 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 4, samtang sa pila naman ka mga nagapanguna nga mga balita international. Balita gikan sa luwasang pungsod, masubra 2,000 ka flight sa Estados Unidos gin kanselar bangod sa pagsaka sang COVID-19 infections kag bad weather. No, duha ang rason nga ginatumod mga kabiyanan sa pagkanselar sang 2,000 tanan ka mga flight sa Estados Unidos. Ini sa bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID kag ang malain nga tiyempo. Kag Pope Francis, mga kabiyanan, wala sang misa ginpatigayon sang New Year's Day celebration sa una nga kahigayunan. Amuning aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton igapangalagad karon sa unang Domingo sa bulan sang Enero nga edisyon sa sining palatuntunan Bombo Report Sunday edition. This time mga kabiyanan, kuhaon na naton ang pila ka mga reports no sa patrol. Ibalo nato labi kung okay na to, kung na-checkyan na nila ang pila ka mga area nga sa diin ginpahayag may madamo nga mga basura nga nagatinumpok. Kag wala makot sang IPM. No, ini mga basura nga tuga ini isang selebrasyon. No, pertiman nga selebrasyon sa nagligad nga Biyernes nga gabi. Daw mga karbaw man nga nagkabuhi sa Turel. Daw sa ano bala nga halin 2020 kag 2021 kung asang 2021 wala kita sang kaangay sang nagligad nga selebrasyon bangod man sang perting ka-istrikto sang health protocol nga ginapatuman banwa kag tiamo ni ang rason kun nga ang hagan-hagan ang movement sang aton nga mga katawhan. Pero subong nga naghalog ang protocol, patigayon na dayon sang pagtililipon. No, may mga pagtililipon dayon nga patigayon kaga daw wala man niya sang kakulba. No, daw kaangay lang nga nalutos na bala naton sang lubos 100% ang COVID-19. That's why nga wala man sang pugong-pugong ang bisan sa mga pagpamalaklon sa mga mall nagaginutok banwa kag sa mga party-party nagadamo mga tawo. Sobra-sobra nga selebrasyon, no? Daw nagkuan gid, daw kinalipay gid ang tanan kag bangod sini kadamo man sa mga basura ginbilin sa mga dalanon. Kag amo gina-expectar naton sa tagsa nga celebrar kita sa pagbulag sa tuig. Ang mga hindi mabatas nga mga basura sa palibot mga kabiyanan nga kung hindi makot sa gilayon kuan mo daw amuning tunaan niya siguro sang pagbalatian naton kung magkaladunot ang mga basura nga ara lang sa palibot. Sige, balikan tala na karon dugay-dugay ang patrol. No? Unahon nato ng anay si Governor Eugenio Bong Lacson na Bombo Kim. Kay nagahingagaw kita sa iyang signal kay naga-travel karon si Governor Eugenio Bong Lacson. Unahon tani anay ang sabayin sa probinsya sa Negros Occidental ano ang mga ang assessment no sa aton nga gobernador sa sining pagtakop sa tuig 2021 kag anong nga mga prioridad karon ang pagatutukan sa probinsya sa sining pagsunod sa tuig 2022 santo man sa budget
nga ginaprubahan para sa calendar year 2022. So ibaluon naton no sa aton nga gobernador ang pila ka mga priorities. No, apisar pa kag sa tunga sa sining problema nga ginapangatubang sa bilog nga kalibutan. Kag sa subong daw padayon nga mangin problema ini, ano naman niya ang pila ka mga prioridad nga pag-obrahon sa aton nga probinsya o kung ipatuman sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. 27 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Sige, itry nato na no kay hambal to ginani Gov Lacson basi bala kung wala siya sang signal pag tawag naton subong kag bangod sini no i-try naton kinagaring man siya bumbukim kay Gov Lacson ay garing daway pagid siguro sang signal tawagan ta lang karon dugay-dugay no anyway kwan man to siya ining flexible siya siyang oras subong kay way masasang ibang appointment no tanawon ta lang kay basta naga-travel siya subong kag tanaw naton kung ano lang ang available nga time nga may aras siya sang signal kag pwede naton niya pwede naton matawgan no kay may pila ka mga porsyon from San Carlos going to Bacolod City nga wala sang signal banwa kapin pagid subong nga daw hindi man hindi pagid stable no ang signal sang signal mga kabyanan sang telepono matapos nga ginlaslasan kita sa bagyong si Odette. Sige. So may mga kabudlayan gid man sa pila ka mga signal sa pila ka mga area diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ginanonsyar karon mga kabyanan sang duha ka mga hospital sa Metro Manila ang temporaryo anay silang magalimitar o kung magalimit pagalimitahan ang pag-admit sa pasyente bangod sa padayon nga pagsaka sa COVID-19 upod na diri ang ilang mga care workers. Sa isa ka advisory, mga kabyanan sang tagdumalahan sang Justice Jose Abad Santos General Hospital, ginapayag nga sugod pa kagapon adlaw nga Sabado, January 1, alas 8 sang gabi ginauntat na nila ang pagbaton sang mga pasyente. Suno sa Facebook page sang Manila Public Information Office nagasiling the number of COVID patients is greater than the number of COVID patients is greater than the number of beds. Thus, the hospital must first close so it can send home or transfer other admitted patients to quarantine facilities. Ginakulang ang hospital beds na sa kadamuon sang pasyente nga nagasulod karon sa among hospital sa Justice Jose Abad Santos General Hospital. Ginkonfirmar naman sa tagdumalahan sa hospital nga kalabanan sa ilang staff nagpositibo man sa COVID-19 virus. Tiamo na ang dako nga panamangkutanon karon. Ini balang nagpositibo mild o kon medyo symptomatic kag kung bala fully vaccinated ini. No, kay kung fully vaccinated kag nag-symptomatic di daw basi magkapaminsan kita sini nga basi bala ang ining bakuna nga gin-administer sa aton basi bala hindi man gali makatabang. Kay dapat kung tani subong kumpiyansa na kita kay halos na nalabot na naton ang herd immunity pero paano na natabo karon nga imbes nga nalabot na naton ang herd immunity nagsaka ang kaso sa COVID. Sige balikan ta na karon dugay-dugay kay ari na ang report sa patrol live mga kabyanan
sa area nga sa diin may mga nagatinambak sa gyapon nga basura. Patrol Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombadan, live kita diri subong sa may area sa Barangay 3 Bombadan kung sa diin na madamo sa nagatinumpok diri nga o kung may gatumpok diri nga basura Bombadan. So tatlo na ini kaadlaw nga wala pa nakuha sa mga nagapang basura o kung na garbage truck no diri sa syudad sa Bacolod Bombadan. So madamo kita nga makitaan diri nga mga areas nga madamo sa tinumpok nga mga basura no, especially diri sa may magpakagto diri sa may Barangay 3 sa may 27th Street Bombadan. So may diri na sa hindi kita nalipat kita sa address kid Bombadan no. Pero diri sa mga pasulod diri sa may mga bangga man diri bala sa may mga sa diri sa may 27th Street may ara dira nga nagatinumpok man nga mga basura nga wala pa nakuha hasta Pero sa subong ano ni adlaw. ang imo ginatindugan, ano ni nga street na diri? Barangay 3 na diri nga area Bombadan. Barangay 3. Pero Yes, atong sa may Bombadan. 27th lain man to, 27th Street. Yes, sa Bombadan no, lain naman na dito yang nagatumpok Nagatumpok nga man. basura. Yes, Ah. sa Bombadan. So madamo kita nga mga area nga makitaan nga madamo nga nagatinumpok nga mga basura nga wala nakuha sa garbage truck Bombadan. So sa subong nga adlaw ako na tatlo na ang diri nga area sa may Barangay 3, tatlo na ini kaadlaw nga wala nakuha Bombadan. Di sa subong mayari diri nga nagapang tipon sa mga plastic no, ginasulod nila sa sako. Kay tini pwede pa ini nila mapakilo Bombadan ng mga bottle na bala sa mga soft drinks Bombadan, mga plastic bottles. So amo ni subong ang ila sini nga ginapang kuha diri, ginapamutang nila sa sako kag siguro panigurado no, iga pakilo ini nila Bombadan. Sa subong medyo do hindi na maayo ang baho diri kay tinagkalain-lain nagasamo-samo nga mga basura ang nangyayari diri Bombadan. Wala labot for- siguro sa mga basura da nga mga plastic basi may mga damog pa dra, mga leftover nga mga pagkaon. Yes, sakto Bombadan no. So amo na ang rason ko nga binaho na diri sa subong Bombadan. So diri ati isagid ka lane ang nasakupan sa nagatinumpok nga basura Bombadan. Diri nga area apat na diri ka lane. So tatlo na lang ka rin lane ang pwede gamit kay ti ang diri nga lane no, sa may kilid kung magpadulong kita sa may area sa Barangay 2 so ara sa may right side Bombadan nga area natumpok ang mga basura Bombadan. Okay, sige. So wala pa sang mensahe ang IPM kung ano natabo nga ang wala ni mahakot ang basura, ano nagkalabag down ang ilang mga salakyan o mga tao nila nung natabo? So far sa subong Bombadan no, wala pagkikita interview o kon information nga gikan sa IPM Bombadan kung ano ang ila sini nga rason kung wala pa hasta subong nakuha ang mga basura diri Bombadan. Sa nagligad to, naghatag to sa nga numero si Mr. Horace Yap, doon isang in charge sining hakutay sang basura sang IPM, no, ipadangatan ni sa IAB, no, kag parang may baluan naton kung ano ang rason nga ang wala pagyapon mahakot ang mga basura diri kay kung maglawig pa ni magtugay na yasang hindi mayo nga baho dira kag tumpukan na sa mga langaw. Imagine mo na kung tumpukan sa mga langaw magkanto sa atong panimalay kag sobra pa ni sa ma-infect kita sinisang COVID-19. Sakto Bombadan no, madamo na diri sa naglangaw nagatinumpok. Ti subong Bombadan na nagaulan-ulan ti do hindi ginaton subong magausngaw gid ako nagagwa gid ang baho Bombadan no sa basura ti diri nga daan ni area madamo pa sang mga panimalay nga lapit diri Bombadan. So sa lantaw na kon siguro makaigo na ini sa isa ka truck Bombadan, isa lang ka trip sang truck ti makuha gid ini tanan nga mga basura Bombadan. So kung palawigon pa ini Bombadan Sige kay ini nga mga at least na check naton kay na patud naton nga may aragin man mga basura pada nga wala mahakot kay ipatawgan naton subong si Yes. Mr. Horace Yap sa Yes. IPM. Yes, Bombadan. So tistingan ini naton nga malapot Bombadan para at least no buwas nga adlaw aga pa siguro no kabay pa nga makuha na ining mga basura
nga nagatinumpok diri sa Dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Ay dapat ginaton may baluan anong rason nga way makuha. Ti araw may nagapang ang ilang ibanda nga nagapang salvage sa mga basura nga pwede nila mabaligya. Ti way na sila pakialam mo ang ilan na yung kwaonda ang mabaligya nila tiga dugang pagid ang ukay sa basura imbis nga matumpok na gawas agpagid. So pambada na ginabalik Manila dayon no galing kiti syempre ginaukay ini nila ang sibalik naman liwat ang mga basura nga naukay nila bombadan kiti ang ginapangkuha nila mga plastic bottles sa mga soft drinks and then ang Antes iba maman Bumbo Carla ang pagbulag sang tuig, gin pa siguro na naton sa IPM kag sila nagpasalig man nga ang may supisyente sila nga mga truck nga magakot sang basura kag supisyente nga tawo. Di na nang supisyente nga truck na nga kag tawo nga may porsyon na wala makot. So mo ginang pinakadako sa subong nga pamangkot bombadan. So mula lang ginapangabay nato na bombadan no nga hindi nakabay pa nga buwas nga adlaw o kon na subong gani bombadan pwede pa ini nila matamat nga makuha ang mga basura bombadan. Sige. Yes, bombadan. So idugang ko na lang bombadan no at itungod nga nagtakop na ang year 2021 bombadan nagsulod na ang year 2022. So may arasang assessment ang katapos ang BFP Negros Occidental bombadan no. So sa subong bombadan nati mahayuman kay tungod nga bisan may pandemic bombadan at sa gihapon na obragid sa gihapon bombadan no ang responsibilidad kag may pahunog yan sa gihapon sa pumuluyo bombadan nga halungad gid nila ang tanan nga manakasaksak para hindi maka-create sa sunog bombadan. So sa assessment bombadan na 2021 compare 2020. So, Bumbo Carla. Yes, bombadan. Dali gid lang balikan ta kada dugay-dugay kay do ari sa piyak nga linya si Mr. Horace Yap. Yes, bombadan. So maayo man ina bombadan para mas lusuna naman ini nga mga basura bombadan. So bombadan gikan diri ini si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor balikan ta kada karon dugay-dugay. Sa piyak nga linya si Mr. Horace Yap no sa IPM. Sir, maayong hapon. Ngayong hapon, Bumbo Daniel ni sir. Bobo Daniel, and ngayong hapon man sa Pumuli sa Bacolod. Sir, nagtawag ko dayon sa imo kay bago lang nag-live report ang reporter namon sa may area sa Barangay 3 kag damo to sang basura nga nagatumpok kag siling sa Pumuluyo do mga 3 days na inada siya nga wala mahakot. Sir, ano ang natabo? May kakulang kita sang manugakot nga truck? Actually, Bombo Daniel, ano siya every year, usual problem siyang January 1 to January 2. Oo. Basta lang muna ganing at simpo, kagutabuhan pa ang weekend siya, sa Sabado o Domingo, Oo. damo gidya wala na report driver kay Pagpalero. Okay. So, actually kay na ang nakabiyahe naton 16 lang ka truck. Okay. Kahapon, 14 lang ka-truck. So, probably, buwas dito na makarecover. Aha. So, bali, expecta ron ta by buwas aga pa kayo mapanghakot na ini? Yes, sir. So, bali, subong agwantaw ng anay ang gatumpok dira sa sinang mga area nga gintumod naton. Yeah, definitely, sir. Buwas mabalik na yung normal operations natin. Okay, sige. Pero wala man tasang problema sa manpower, di ba? Wala. Actually, yung driver kang palero, kaling normal yun na yan. Basta January 1 kag 2, hindi kita ka-expect yung magre-report na sila. Aha. Okay, sige. So, at least, no? Imo lang abi, sir, nga mensahe sa aton nga mga kauturan dito sa syudad sa Bacolod. Ayan, sa pumuli natin sa Bacolod, nagkapangayo kami sa gamay lang ng pasensya. Kaya kabalabantang New Year subong, normally, ang tao, damo gising hindi mag-report. Damo way mag-report mo bra. Pero definitely, buwas, mabalik din sa normal operations natin. Kay ipagtawagan naman namon sila talang ano nila by Monday ma-start man sila report. Aha. Okay. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras. Yes, as Bumbo Daniel, madamo gid salamat also.
gina-assure naman ang pumuling Bacolod sina. Aha. Definitely, boss, mapabalik na sa normal ang operations. Okay, sige. Mga kabiyanan, nabatian si Horace Yap, ang consultant sa IPM Construction and Development Corporation. May kadamo sa mga drivers sila kay mga personnel ang wala maka-report. Pero buwas obligado na ini nga mag-report. Ang ini mga basura nga nagatambak sa pila ka mga area, mapanghakot na ini. Sige, 41 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Magabalik ang ining palatuntunan pagkaligad lamang sa pinakamang importante nga mga panumdum. Standby! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunang-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 46 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 4. This time mga kabiyanan, balikan naton ang pagtalakay sa pila ka mga issue kag topiko. I-try naton liwat abi ko na makontak na naton si Governor Eugenio Bong Lacson. No, kung basi may ara na siya sang signal. By the way, tinabatian nyo ang payag ni Mr. Horace Yap sa IPM Construction. Way makot ang basura kay ti may madamo nga wala mag-report kuno. Ti pinsar naton gani kon na istoryahan na ni or na nakalaging na ini nga dapat bisan New Year or bisan mag Domingo pang adlaw may makot kiniya sa nga basura. Kay hindi man na siguro pwede nga irason talang tungod kay holiday, tungod kay may activity. Kaangay bala sa trabaho sa pulis, kung magamo ng aton nga mentalidad, ang pagka-New Year, galiya, wala sang pulis nga mag-duty kay holiday, kay nag-celebrate sang New Year, kay ginkapoy. Di nga mga pulis, arap mangyapon, abirman kung anong selebrasyon, anong nga pinulaway, arap mangyapon pagka January 1. Ti kung magamo ng sugilanon, pati ang mga driver sa salakyan, di pasahero, hindi na mag-drive Ti nga nag-drive man sila, nga kaya man. No? Kaya hindi man na nagkakulugan nga, bisan example na lang diri sa Bombo Radio. No? Kung pagka amo nang irason naton kay isang gabi may selebrasyon, may nag-celebrar kita sang pagbulag sa tuig, nagpulaw, ti pagkaaga gali, hindi na lang kami diya magprograma, hindi na lang mag-sign on ang Bombo Radio, paymuyong kami tanan ka magtululog Ti galing kay ini ginakabig nga trabaho mo aber kung ano man ang aktibidad nga intrahan mo, o kung nag-inom ka man kagabi, dapat kung nakibalo ka nga may obligasyon kapag kaaga, imo ginaya nga dumduman ang imong obligasyon. Kagalimbawa kung sa bahin naman niya sa contractor IPM, ikuan yung pa siguro, yung ginaya nga sila pa ang mas labaw sa kumpanya ginatrabahoan nila. Nga kumpanya hindi pa makakumpil sila nga magtrabaho. Kung holiday na nagatrabaho sila, tibayaran nyo doble Kay santo sa kasuguan, ang tawo nga padyutihon mo sa tion sang holiday, nga pula ang kalendaryo, halimbawa kagapon, Sabado, pula ang kalendaryo, padyutihon mo ang tawo, taga mo na sang double pay. Sige do lang alang gin sigo, hindi klaro. Okay, sige. Kinaga-mobile siya. Sige na lang, i-try talang yapon karon liwat kung basi mga after 15 minutes, basi may maayo na siya nga signal. Tamo ni Banwa, no? Ano gali mas isog pa ya ang empleyado sa amo? Nga ang amo ya hindi baka compel siya nga mag-report sa duty, sa iyang trabaho.
Kay bisan kay kun pariporton siya sa trabaho kay iya gina nga trabaho, way man nagakulugan nga ginlapas mo iya nga tawhanon kinamatarong kaysa kasuguan sa pangabudlay banwa pag bayaran na siya sang doble kay pula ang kalendaryo nag-duty siya mo. Amo na yung paagi nga para ma-compensate mo ang iyang trabaho sa sinaang adlaw nga dapat hindi siya magtrabaho. Di daw ka, kuan ba, daw ka, kung magsumong sinaya daw, wala siya sang otoridad, daw ay sang gahom ang IPM nga i-compel niya nga ang trabahante nga magtrabaho kaya sa tion sa holiday. Pitsa uno, kag subong nga Domingo. Ara na siya sa ara pa sa iglesia nga balay. Hindi ko klaro, ati, sige na lang. Wait, tamay mo. Pabuwasan ta na ni Sigo ba, Lakson. Ti amo na banwa. Ti tapos karon damo sa mga nagtambak nga basura. Halin tatlo na nakadlaw nga nagatambak ang basura. Kagapon way man mahakot. Kahit ang rason jutay lang nag-report sa trabaho. Kay tungod nga holiday, January 1, gina-expectar gina nga basta mag-amo na kuno January 1, amo gina nagkatamo, nagatinambak. Antes mama niya mag-January 1, sang antes mama mag-Christmas, kin pa siguro na gani, nga mapasiguro na tunayhan nga may mahakot sang basura, nga pagkatapos ang selebrasyon. Tiyuman kuno may mahakot man, anay subong amo na ni, wag si may mahakot. Kag amo ning kasaming nagakatabot isano pa ni nato ni muon abi nga hindi amo sini nga sitwasyon na matabo sa tagsa nga magbulag ang tuig kay kun nga gustuhon taya pwede gid nga hindi amo ning sitwasyon galing kun irason naton niya nga ti amo gina normal gina siya nga kada tapos ang selebrasyon sa ulog naton sa pagbulag sa tuig nagatinambak ang basura. Normal na siya, tuod na sa normal nga nagatambak ang basura. Kaya may selebrasyon, kag damo sa mga handa, nagatambak ang basura, normal na siya. Pero hindi normal nga hindi na siya mahakot. Hindi na normal nga irason ta nga pati ang pagakot masilinta nga normal na nagatambak kag normal na hindi mahakot. Hindi gidya ang pagtambak sa madamo nga basura, normal. Pero kung hindi ni mahakot, abnormal. Nga pwede tagani niya makumpel ang mga manugakot nga mahakot siya pagka January 1. Hindi na pwedeng hindi magakot kay ang ilaya nga trabaho naga-demand nga arang ira nga presensya nga maghakot sila kay kinanglanon ina, kay importante ina. Daw pa rin naging trabaho nila sa pulis. Nga hindi pwede nga pagka January 1 matulog sila kay kapoy. Nahimo sa pulis, nahimo sa mga reporter, nahimo sa broadcaster, nahimo sa mga doktor, nahimo sa mga nurses. How come hindi mahimo sa manug basura man? Kaya nga masiling kita nga hindi sila makakot kay nagpulaw sila kay kapoy, lapyo sila. Di sino naghambal nga magpakalapyo sila yahaw? Sino nagsugo sila nga magpakalapyo sila? Kay baluman sila nga may obligasyon sila pagkaaga? Hindi ba, pwede man na nga makasilibrar ka sa pagbulag sa tuig nga hindi maglapyo lawas mo? Mag-amo niya kada tuig amo na lang gini, bisan siguro kung lain man nga manugakot, bisan hindi man IPM o kung ano man nga kontraktor ang magakot sa palabuton, kung amo nang irason tati amo gini ang experience ho naton sa tagsa ka mag-abot ang pizza 1 kag pizza 2 ang basura nagatinambak. Imagine niyo banwa ang selebrasyon sa Biyernes pa sang gabi pagka Sabado sang aga dapat na panghakot ng basura kung may arasang nagakaigo nga manpower nga maghakot sila sang basura. Di nag-abot na natapos ng bilog adlaw Sabado, kaga subong matapos naman ang bilog adlaw sa Domingo, pabuton ta pa ya Lunes, kag dismiss mga kuton ina. Pabuton ta pa yang Lunes nga adlaw, baw na ano na yang 5 minutos banwa ang na bilin, kag magadangat kita sa tag ng alas 5 sa hapon. This time mga kabenan, kuhaon naton ang dugang pang mga report
sa patrol, may shooting incident nga nagaluntad Banwa dito sa Banwa sang Murcia kag Subungman, bangkay nga nasapuan dito sa Cadiz City. Ang kuha na ito ng report sa patrol upos kay Bumbo Rainiel. Bumbo Rain, please come in. Bubudan, mayroong hapon no? Isa ka shooting incident naman ang naglingkad dito sa barangay Abo-Abo, Negros Occidental, Banwa sang Murcia. Ikilala Pikewa, Bubudan si Eddie Seralbo, 59 anyos, married, residente sang Purok Super L, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. May isa ka concerned incident Bubudan na nakakita sa insidente, no? Gin-report ini sa Murcia Police Station. Nagresponde naman ang aton mga kapulisan padulong dito sa insidente, agad nga i-verify ining shooting incident Bubudan. Sa initial nga investigasyon, no, Bubudan, sakay ang biktima ini sa Chevrolet 4x4 Sport Colorado, nagaduwa kini isang orange nga may black. Naigo ining biktima Bubudan sa lihok nga bahin, kaya mga suspitsado hindi pa nato na masumot Bubudan, pero sunod sa nakakita ining suspitsado nagasakay ini sa motor nga router nga nagaduwa kini sa black na color o kung itong Bubudan. Ang mga suspitsado Bubudan, wala ini gamit sang face mask o kung helmet, pero sunod sa nakakita, nagpatulong ini sa hindi maisalan nga direksyon kundi sila nagpatulong Bubudan. Apang ining biktima, idala ni nga daw ini sa Murcia Health Unit. Kag hindi madugay, nga daw naman sa dala sa Bacolod Hospital, Bubudan. Na-recover Bubudan sa incidente o kung sa crime scene, ining duwa ka kalibre nga basiyo sang 9mm Bubudan. Kaya ining mga na-recover nga mga basiyo sang 9mm Bubudan, yara na sa mga kapulisan, agod nga i-test ining armas lutang ang gigamit sang mga suspitsado Bubudan. Okay, so sa subong hindi pa matumod kung ano ang rason nga ang agin lutang ining biktima? O sa karon Bubudan lang upang mga kapulisan kung sino yung mga suspitsado, pero sunod sa nakakita, duwa ini kalalaki Bubudan ang nagpanglutang sa sining biktima. Okay, ang biktima way pa man nakatag sang statement niya kung ano ang sa iya nga pagbulubanta, anong rason nga ang ginlutang ini siya? Karon Bubudan, wala pa sang maihatag nga statement ang ato biktima kay yara pa sa ospital na o nagapaayo-ayo pa sa Bubudan. Sige. Ato na makita Bubudan sa isa ka bangkay nga nasakwan dito sa Purok Mahinang Panon, Tiwahon, Barangay PF Custilo, Cadiz City, Bubudan. Ang biktima ang gikilala kay Francisco Tanguan Jr., 30 anyos, ini Bubudan, Pingon, nagresidente sa Don Salvador 1, Barangay Sinampaan, Cadiz City. Di pa balo ini Bubudan sang mga di pa balo ini sang barangay sakte, no, sa iya nasakupan nga may nasakwan nga bangkay dito sa iya barangay Bubudan. Nagpadulong na dayon ang mga kapulisan, agud nga isikyan, i-verify ining insidente nga nasakwan nga bangkay. Sa inisyal nga investigasyon Bubudan ng mga kapulisan, samtang ini naga-duty, no, may nagaronda Bubudan nga gipangalanan kay Dong Miranda. Isa ini Bubudan ka Bantay Bukid. Oo, nga libot-libot dito siya, samtang nag-duty sa Bubudan, nakita niya ining bangkay Bubudan nga yara na sa state of decomposition o kung malapit na ini nga madunot kung sa sayuron pa naton, madugay na ini nga napatay Bubudan. At ang biktima, ang gikilala naman sa mga pamilya Bubudan sa karon.
Karon wala pa makuhang bangkay bumbudan bangod sang ining kimpo no nga gaulan-ulan apang nakaschedule na ini nga pagakuhaon agod nga masikya ining bangkay bumbudan. Initial pa nga pagpahayag dito sang mga pamilya o kung sa mga kapulisan sila pagpamangkot ining biktima bumbudan may diferensya sa iyang paminsaron. Aha. So may posibilidad nga natural lang ang kamatayon niya siniway sa may nagimo sang krimen. Ilapa sa karon ng imbestigahan sang mga kapulisan bumbudan kung ano ang gistunaan sang iya sining kamatayon. Aha, sige. Sige. Manapod nga sa ini si Bombo Rincel nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Rincel Pama. Nag-report gikan sa patrol. Ini nga may kantanan sa shooting incident sa Banwasang Murcia kag ining bangkay nga nasapuan sa isa ka area dira sa Cadiz City. 2 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Balikan natin ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang assessment mga kabyanan sa Bureau of Fire Protection sa sining naglabay nga tuig 2021 kag ang ilang pananawan kag ilayang projection sa sining tuig 2022. Kag ano ang mga nagkalanabo sa i-summarize naton kalanabo sa bilog nga tuig 2021 sa bahin sa Bureau of Fire Protection. 3 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Sige, abi balikan naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang report gikan sa Bureau of Fire Protection. Bombo Carla May Defensor, please come in. Madan assessment ini no sa 2021 compare sa 2020 as of November nga data bombadan bangod man niya naunhin na ang December bombadan no. So as of November nga ni 2021 bombadan kiti mag-ulang gid nagtakop ang Disyembre bombadan. So may ara sang 13% nga na natabo nga sunog bombadan. So sang 2020 bali 345 ang nagluntad nga sunog sa 2020 bombadan. So compare 2021 mayara sa 393 ka mga incidents. So 13% gid ang nagsaka sa mga fire incidents nga nagluntad sa Negros Occidental bombadan. So gin-divide ini sa structural bali gin-divide ini sa mga structural nga mga incidents. So bombadan na mayara sa 214 ang nagdalaguba nga mga structural incidents o na nagluntad nga mga sunog bombadan sa 214 sa 2021, 233 sa 2020 bombadan. So sa residential sa 2021 may rasang 103 incidents, sa 2020 may rasang 162. So nagdubo bombadan ang naluntaran sa sunog sa mga residential bombadan. So maskin limited na bombadan no ang mga fire safety awareness so, sa gihapon bagod man nga sa social media bombadan at dira man nagapost no ang katapos sa BFP sa ila sini nga mga pahanugyan sa pumuluyo kag may araman ini sila kung kaysa ginapatigayon bombadan nga mga paglibot no kag pagpahanumdom sa mga pumuluyo nga dapat atipan o kon lantawon din nila bombadan ang mga nakasaksak magwa ini sila sa ila sini nga mga panimalay lantawon din nila kung nakuha o kung wala bombadan kag hindi gid na maghagay ka mga kabataan hindi gid magpabayan nga hampang sang kalayo bombadan. So sa subong nagtaas ang Isaya bombadan ka casualty no ang recent lang ni ang ining
duwa ka bilog nga napatay nga mga kabataan o kung 3 ka kabataan nga napatay dito naman sa area sa nga North Carlos. Kabahin sa Bombadan sa San Carlos, no? So 3 gid ato nga na kalamatay nga mga kabataan bangod sa sunog kaga isa sa Talisay City, Bombadan Atong amo pulis. atong amo atong pulis nga na-assign sa Silay City, Bombadan. So nagsaka isa ka casualty sa year 2021 Bombadan kay sa 2020 mera lang sa nga 3 ka mga casualty Bombadan. So sa subong naman Bombadan nga 2022 looking forward ang katapos sa nga BFP Bombadan kay tungod nga na-approve na ang modernization law para sa BFP Bombadan. So mag-expect ini sila sa madamo nga changes Bombadan especially sa mga equipment. So amo gini ang ila sini nga ginapangabay Bombadan nga maging modern man o kung magdugang ang ila sini nga mga equipments ang Bombadan kagadugang nga mga trainings sa mga BFP personnel Bombadan. So Bombadan pamatian nato ng pahayag kay Fire Marshal Chief Inspector Kim Selasio. Sa 2021 naton, kompakti sa mga intisang sunog, yung compare ko siya actually sa 2020. As of November, hindi na mga dita, kay wala pa namon na complete ang December, kay gasigi pa, may nagkaka-insidente pa bala ma'am. Yes, sir. Nagtaas ita mga 13% sa kabilugan na sunog. Mga Yes, sir. From 345 way back 2020, na 393 kita ka fire incident sa 2021 as of November pa lang, wala ta pa ma-account ang December ta ha. Yes, sir. So nag-increase kita 13% na kwantanin siya sa gin-divide ko ini siya ma'am sa in-breakdown ta ni siya ma'am sa structural, non-structural, vehicular. Sa structural, upo din siya tanan ng mga balay, kag mga bodega. So, sa structural, nagnubo kita. 214 kita subong as of November lang galing, ma'am, compared to 233 incidents ang 2020. So, mga negative 8% lang mamangaton nga nubo subong. Pero, ang balay, mga balay, Yes, sir. ang balay, ang 2021 ta as of November is 103 incident nga balay gidya residential na mama nasunog compared to 162 sa 2020. So nagnubo ang aton nga sa balay pero sa mga 36% ng ginubo naton sa panimalay na insidente. Namunubo siya gamay pero hindi ta pa i-account tagid niya na ang December kay continuing pa ni ma'am kay wala ta pa na sira ang Disyembre nga bulan. Yes, sir. Oo, pero at least ma'am maskin limited ang aton nga pag-conduct fire safety awareness kay ang programa naton sa Optan Ligtas Pamayanan online and on the road. Yes. So wala kita ka face to face kag may mga limitation kag restriction kita because of the sa health protocol naton sa COVID-19. So in a way at least nagamay-gamay ang sa mga panimalay naton. Kat ang SS naton do hindi magitama taas kay ara man na siya sa structural mo. Yes, sir. Pero mostly ang sa panimalay nagnubo gid siya. Yes, sir. Ang ginakasubo ko lang galing kay ang fatality nato sa bunga tuig taas kita isa. Kay ang recent event nato ng tatlo ka bata sa inilang nga December. Yes, sir. Sa San Carlos may 3 kita ka casualty kag isa sa Talisay recently. So 4 tanan. Yes. Compared to last year nga 3 lang. Ano siya. Hindi tagid ma-control kung isa. Ang aton lang nga maobra is ma-disseminate sa tawo 10 luyo nga maghahalong galing kay hindi ta makontrol ang mga bagay-bagay nga aksidente. Kamo na gid nga wala ginanamo ginauntatan ang paglibot masking kaulan nagkakuan kami nga bawal sa sunog kay masking kaulan may sunog yapon mo. Yes. So in a way at least mapanubo-nubo ta. Gapangabay kita nga maghalong gid ang mga pumuluyo sa kuan
Yes, sir. sa irresponsible nga paggamit sa kalayo. Sir, regarding naman ni sir sa inyo sining expectation for the year 2022, sir. Well, we are looking forward sa 2022, no? Kay una bes, good news na na-approve na enacted ng aton nga modernization law sa BFP. Yes, sir. So we will be expecting a lot of changes, mga improve na ning aton equipment, madugangan naton tao, madugang mga trainings ng tao para nga mahihatag ta nga maging dugang paging epektibo ang mga programa sa Bureau of Fire sa aton panerbisyo sa publiko, especially diri sa aton pamuluyo sa Negros Occidental, nga magkaladugangan aton mga gamit. Yes. And at the same time, mga prevention programs naton mga dugangan man ina. Pag more blessings Yes. to you, sir, for the year 2022. Kabay pa ma'am, kabay pa. Oo. Yes, sir. Kaya lang ako nang mensahe sa mga membro sa Bureau of Fire Protection sa diri sa Negros Occidental is nag-obserba kita subong sang uplan iwas paputok. Be vigilant subong kay naka-heightened alert man kami. Be vigilant sa pagbantay sa aton tagsa-tagsa ka area of responsibility, especially sa pag-enforcer sang aton nga fire safety enforcement sa mga nagabaligya sang palupok. Siguraduhon din naton na wala sang may nagabaligya sa in the designated area of selling and distribution of firecrackers. Tapos ensure gid naton nga may nagabantay sa designated area of firecrackers. Mga naga-visibility permi ang mga firecrack naton, and at the same time monitoron gid ang especially katubang ita sang pagtakop sang TOEIC 2021 sa regular sang aton nga mga palupok nga pagagamiton sa New Year. Bamadan, so mo na may panugyan gid yung aton sining provincial farm marshal Bamadan sa aton sinitanan nga maghalong gid Bamadan kapin pang ginabayaan nato ng aton sini nga mga panimalay Bamadan. Kag subong nag-jutay-jutay gawa ang mga kaso sa pagkasunog. Kaya halos ang tanan araman sila tagsa ka panimalay ti mabantayan gid ang puluyan. Sakto ginaabong bada o wala sang madamong gid nga nagluntad nga mga fire incidents bangod man nga halos tanan ara sila sa ila sini nga mga tagsa-tagsa ka mga panimalay bangod man ini sa sini nga pandemya abong badan madamo sa mga protocol. Bisan ang ibang galing nga mga balatian do naghagan-hagan nadula ang dinggi, mga trangkaso daw wala na. Kag ang mga kagat sang ido daw naghagan-hagan ng mga rabies, why na? Sakto gid na abong bada galing kiti halos at naton diri nga nakuha nga mga information is COVID. COVID na bombada nga rason. Sigano nga kung nagatrangkaso ka kadto ka sa ospital sigano nga ma-diagnose ka ng COVID. Amo gid sakto ginaabong bada. Ang iban nga ginatrangkaso siya di lang ko sa balay maakuan ko mapuga lang ko sang dahon kalibhon kag ibubusa ko nalimpuluhan. Amo gid. Yes, abong bada So amo na lang ginakalabanan ginimo kay bangod nga nahadlok ini sila nga magpadulong sa ospital. Nahadlok sila nga iga swab test abong bada kay sa makita nila. Yes, makita nila sa telebisyon na bombadan, sa mga videos, ginadasok gid sa ilong bombadan. So, amo na ang ginalikawan sa halos tanan na bombadan. Sige, may kilala ko siya. Hindi na ko yung magpa-booster shot kay basi. Siya basi magkalamatay akon nga kuan antibody siya kay siya daw gintrangkaso. Do pinmila siya kuno ginatrangkaso. Pero why sa pa-check up siya, hindi ko magpa-check up kay basi mag-positive sa COVID. Amo na budlay bombadan madamo sang wala nagapa-check up bangod man nga pag-abot sa result after sang swab test, pag-abot sang result positive sa COVID-19. So amo ginatanan ang kinahadokan na bombadan. So halos tanan ganito ka may conscious na sa ila sini nga ginakaon. Dapat magwa kung gataliti dapat meragin sang ginadala nga panakton kiti tanan hindi na gusto nga makabatsyag sang trangkaso kay ting isa ka
sintomas ang COVID-19 na bombadan amo Aha. ang trangkaso bombadan. Sige. Yes, bombadan. So idugang ko na lang ni bombadan, no? Isa ka stabbing incident ka nagaluntad sa Barangay Zone 12, Talisay City, Negros Occidental kagapon na bombadan. Grabe ang natabo ng kagapon na bombadan, no? So ini siya pilaso na ini siya bombadan. So ang suspetsado diri ging kilala kay Julius Tribaco Jr. Residente sa Kabulacan, Barangay 10, Talisay City, Negros Occidental. Ang biktima ging kilala kay Danilo Lumilio, 54 years old, kag residente ini siya sa nasabit ng lugar bombadan. So sa investigasyon sa mga kapulisan, ining suspetsado bombadan nagpadulong sa balay ni Omber Amaring kung sa diin amo ining iya sining nga kontra kay mayara kuno mayara sang nabaton nga ang iya sining nubya migo-migo ining ning si ako nang gingkagtuan sang suspetsado bombadan. So gisulod sa suspetsadong ining balay ni Omber Abaring kag panghaboy ang DVD bombadan. So saway ini siya sang biktima. So wala sang kanamo-namo bombadan. Buno niya ang biktima bombadan sa natuo nga bahin sang dughan sang biktima. Ti maila kay hindi severe ang angkod sang biktima kag sigaliyon gindala ini siya sa Corazon Locsin na bombadan para sa nagkakaigo nga bulong bombadan. So subong padayon ang investigasyon sa mga kapulisan regarding sa nagaluntad nga ako na regarding sa background sang suspetsado bombadan. So bombadan may ari kita diri pakayag ikan kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor. Natabo ng mga 3:45 sang hapon, January 1. So, suspect na natin si Julius Tribaco Jr. alias Junjun, taga Kabulacan na Barangay 10. So, nagdado siya, nagkatton siya sa isang iyang isang iyang kontra, according sa iya, do kaya man to allegation na do something may sa amiga niya kuno, do something do nasuspetsohan niya nga may relasyon sa amiga niya, no? So, isang balay isang tagadalaman sa ila, isaka. So siya tapos din pakaboy niya ang DVD. Dito lang sunod sa balay. So ang neighbor niya si Kwan, neighbor na isang kontra niya, si Danilo Lumilio, dun sa way siya. So, pag saway siya, moto na retire siya. Moto nga ginbuno niya. Sir, di niya ginbuno ang victim, sir? Dili sa sa upper body, sa right side. Sa right side, sang dugan, basta lapit na sa clavicle, ginamping. Okay. Sir, kamusta subong ang biktima? Nakakonfine pa subong sa Kwan, sa Rosanoksin na Regional Hospital. Pero kagabi, hindi pa tapos ng buno niya na nakabuno niya na yun. So nalagyo na siya. Pero nag-prosol sa kagabi, mga sabi na 04. So natigayan siya na nalakpan sa Poroka, Kabulacan, Barangay 10. So pagdamintay na rin sa subong sa station namin, detain, attending filing ng appropriate case against sa iya. Walay siya sa way siya. So, motong balingan niya, motong buno niya. Okay. So, wala man, sir, natamaan yun, sir, ang victim, sir? So, pagdamintan siya, wala ka pag-bisita, tanamon, di naman nakita. Medyo stricto sila sa Popular Hospital. So, pagdamintan, so, tanamon na pangkit na determine. Storya naman ng kung ng status ng isang biktima, ma'am. Sir, bali, ni sir ang plano sa family, sir, pasakaan sa kaso ang suspetsado? Initially, momentong ilang na kuwan, so ginaulat ko nito namon para isisuot sa mga pilihan para mag-file ng kaso para kontra na sa suspetsado. Si Julius Tribaco, nung wala mo sa kuwan masyado, kung naman siguro ang trabaho, pero ginakuan pa naman ang mga affiliate niya. In a way, mga storya, bilang involved sa accordingly, kaya iba nga na sa storya naman, siguro ba involved sa illegal drugs. Naman sa ma-determine, kaya na-check naman kung ano yun ang iba niya pagiging background. So, pag kung dati ginangapan ng storya, kung tuod yun ang involved sa illegal drugs.
Bamadan so man ang diskusyon kag information nga gikan sa Talisay City Police Station ang Bamadan. Aha. Bamadan na mo ng report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 20 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Kadlaw man ko sa picture nga gin-post bala sa Facebook sa social media ang itsura sang kasirula bala bumbukim nga nagkala gupi nga ang iyang nga buli nagsulod na bla bla gupi katama. Siya mo nang resulta sa pagpukpukos ng kasirula para magahod sa New Year. Why siya nagpalupok mo ang kasirula na. Kasirula kita niya, sus, pulpugon ang buli sa kasirula, hindi na magamit mo. Nagkalapiod. Sige, 22 minutos na nakaligid sa tag ng alas 5, magabalik kita pagkaligid ginamang sa pila ka mga importante ng mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio. Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 28 minutos na kiligad sa tag na nga alas 5. Ginakulapos kita banwasa nga oras diri sa ito na pangalagad. Updanay kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Kag sa inyong mga talamyawon ti prepara lang dahil karon naman na naton karon talang nayabirahan sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. By the way, sa aton nga mga kauturan, ilabi na gid sa mahilig magkadto sa mga matawo nga lugar, gina-advise lang naton nga kung mahimo hindi nyo lang pagdala ang mga kabataan nga gagmay nga hindi bakunado kay subong liwat nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 kag ginakabalakaan nga mag-alala ini matapos nga nasudlan kita sang Omicron variant no sang virus sang COVID-19. Ambot may kuan nga daan may antis pa man nakasulod sa aton nakibalo na kita nga may amo sina nga variant
hindi naton maubos pa minsan ron kung paano kita nalutsan, paano nga makasunod pagid sa aton. No, hindi basta-basta yang kung gustoon tagid hindi makasulod mo. No? Hindi makasulod kung gustoon tagid. Galing kay ambot kung ano nga rason nga daw ginapagitaan gid sa ideya pamaagi nga makalusot gid ang Omicron variant. Amo naman bala ini ang mangin rason para nga may mga restrictions naman. Amo naman bala ni rason para nga hindi naman madayon ang mga face-to-face nga klase kay magasaka naman ang kaso sa COVID-19. Imbis nga matapos na tani, ari naman liwat naman kita nag-ibwal naman ang kadamuon sang kaso. May dapat kung tani yan, antisipar tanani kay nag-una ining Omicron variant sa Europe kag sa iban nga mga kapungsuran. Daw nakakuha na kita kung tani idea lang sa subong sa Europe, mga kabiyan ng bisan sa Estados Unidos, naghugot naman sila liwat sa ilang mga restrictions, bangon nagsaka naman ang kaso. Te antes pa man niya nakaabot ni sa aton nga nagpositibo nga may ara kita, naibalaan to na niya sa iban nga pungsod. Bisan ng China gani may lockdown gin patigayon. Pero ambot kun nga ano ang ginahimo sang aton nga mga otoridad, sang aton nga IATF nga ang nalutsan kita gyapon. Apisar pa sa sinang apisar pa sang aton nga nahibaluan, no? Apisar pa nga prior pa man sini may full knowledge na kita. May kantanan sa Omicron variant. Pero ambot ano ang ginhimo sang IATF nga ang nalutsan pagid kita. Obdanay kita karon sa panatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upagyapon sa inyo Anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sing isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipino And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod.